ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ano namin mo nagagwapa sulod? Abaw namin. Ginagani. Pagwa, masulod man siya dayon. Kagkadasig pa. Hindi lang ina. Ginasukahan pa niya ako. Ano ang isukahan ka pa? Sobra na siya. Daw iya balay ba? Magwapa sulod na siya tapos sukahan ka pa niya? Sobra na nga pag-abusar na. Dapat sa iya isilya elektrika. Amugid. Samtang nagagwapa sulod siya. Ano naman ang ginimo mo? Breaker! Breaker! Uy. Go, go! Instruction, Elizabeth! Magbalik ka rin sa studio, Bugoy! Roger Bass, Encantado Bugoy, over and out! Ginpapuli naman siya. Na ano ni si Parimakoy man? Palapitan ko siya, bla. Pre! Na ano man? Kaga pagani ni, nagapanampuay ka na? Anong natabo? Wala ko sang trabaho sa karon pare. Ati pariyuta? Ako gani, tanon manggiyapon. Kung kisa, abi mo, nagapaminsan na gani ko nga mang-hold up eh. Mayo na yan kay wala kapital, jutay lang nga kulba. Ako pre, nagaplano ko iya nga magpastor. Pastor sa din, sa simbahan. Hindi Hindi ko yan magpastor sa simbahan. Pero mahayog gid ang obra sang pastor. Man, ako ang sweldo mo. Wala ka pa withholding tax. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Hindi. Ang mag-amay nga si Lando kag Mura.
pulos hubog. Oo. Nagaduling-duling sila samtang nagalakat sa dalan. Kiss me in the morning. Ay, mayong adlaw ta si mo, Chalpina. Tay, mapit na kay Chalpina. Base kun may whiskey pa siya. Wala na sang whiskey, Murat. Ubos na kahapon. Bisan to ba? Bisan to ba, wala na. Mapauli na lang tatay ah. Ma, baka yan ta, biti-biti. Hindi. Wala akong makasalapo sa mag-amay nga pala hubog. Baw ka na, mi, pangbunggoon. Tay, nasiga pa lang paglakat. Ano nga, nag-iisol-isol kaya haw. Kung magapanti ka, nagabalos ka man isol, balik. Ilang pagdumdum mo sa akon, hubog? Ikaw ang hubog. Bata ka pa, nagapahubog ka na? Ambot kung din ka magsunod. Hindi ka makasunod sa akon nga. Bisan maubos ang tanan nga ilimnon, wala ko yung ginasulod sa ulo, kundi sa tiyan ko. Kwatsing mo dantaya. Dasi ganda pala. Ayo, gabi na. Man, ara ng mon. Ano nga mon? San ina? Monin na yatay. Oh, makita ko ba ganit diri ang tao nga nagaduyan. Kang madali lang nakatuan ng muntay. Man, malapit na mo. Sinong nagsiling si mo? Mas malapit ang Mars. Hindi daya. Mas malapit na yung mon. Madamo na sang astronaut nga nagakadto dira mo. Atigagid sang ulo mo nga bata ka. Mas malapit ang Mars. Mas malapit ang mon. Malalis ka gid nga akong amay mo. Una kuya si Musduyan. Di kun hindi ka magpatitay. Araw, may tawo. Pamangkuton naton siya. Kung di kitang mas malapit. Ang Mars, ako ng mon. Hoy! To! Dali diyanay. Di nung mas malapit. Ang mon ako ng Mars.
Mas malapit ang Mercury. Kita mo, nakaabot ko na yon, kag nakabakal ko na yung bulong. Uray, maihambal bala ako sa imo. Ano ina, Cha-Cha? Nagdumduman mo bala si Padre Elves? Atong crush mo nga pare. Oo, uray. Luyag ko nga mahulog siya sa akon mga kamot. Ate, anong buhaton mo? Uray, gusto ko nga dalon mo ako sa iya. Kag ipakilala mo ako. Nga babae nga nadula sa kaugalingon. Kag sa paagi nga inauray, inakupo niya ako. Ate, sige Pag gusto ka. Pero kinahanglan nga, suhulan mo ako sang 20 pesos. Ay, uray, amo na ining kumpento sang pari. O sige, masulod na kita. Kaayon mo ang magdrama, ha? Kinahanglan, magpatigid sa aton si Padre Elvis Uray. Nga isa ako kababae nga nadula sa akon kaugalingon. Ay, hindi ka magpalibog. Nakahibalo ka naman sang ate. Basta ate, super sa arte. Ari na, Cha-Cha. Sugudan ko na ang akong drama. Sige, uray, Padre Elvis! Good morning! Mayong aga! Oy, Uray. Maing aga man. Ano ba naman agad ko? Ay, kuwan Padre. Nakita ko ining babae sa igad sang dalan. Kag nadula siya sa iya kaugalingon. Gindala ko siya dire Padre. Kay base kun may matabo nga malain sa iya sa dalan. Sino ba lang ngalan niya? Si Cha-Cha Padre. Si Cha-Cha? Oo. Amo nang iya ginsiling. Wala ako sang masaligan sa iya. Gani, gindala ko siya dire. Tanawa bala Padre ho? Oo. Wala siya sa iya kaugalingon. Nagatulok lang siya sa malayo. Amo matuod. Pero katahom sa babae nga ini. Ay oo Padre. Inosente siya kaayo. Apang Padre. Sang wala pa siya madula sa iya kaugalingon. May bisyo na siya nga makahuluya. Ano nga bisyo? Naghauba siya sang bayo. Amo na nga, diri ko siya gindala. Base kung madisgrasya siya dito sa gwa. Gani Padre, ikaw nang bahala sa iya ha? Ate sige, ibili na lang siya sa akon Uray. Cha-Cha, natapos ng akon katungdanan ha? Kag hindi kagid magkalipat sang akon porsyento ha? Ako ang mahibalo, uray, Uy, balik ka di buwas, ha? Para makahibalo ka sang nagkakatabo. Ate, okay
What? Ay, Padre, ibilin ko na siya ha. Bahala ka na sa iya ha. Oo, Uray. Ako nang bahala sa iya. Cha, mag-upod ka sa akon, ha? Oo, Padre. Tapos kagit karon sa akon nga pari ka. Abi nyo, maabot na bala ang akon penpal nga kano. Kag ipakasal ko nun niya ako. Ikaw lang, how? Ako, may nubyo man nga hapon. Kag makadto si diri para nga magpakasal kami. Ikaw Yatring? Wala ka bala sang handom nga magpamana sang foreigner? Ano nga wala man? Ugaling sa amon pamilya ya. Ang amon ginapamana, mga paryente namon. Ay, hindi pwede nga mag-asaway ang magparyentihanay. Pwede na ya sa amon. Si nanay, ang iyagin pamana, si tatay. Si lola, ang iyagin pamana, si lolo. Si ante, ang iyagin pamana, si angkol. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast sa Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-balo kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo